ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan nato ng aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Saan o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon, mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Abo man sa politika. Pero nagapamatigid ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay.
One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Kap. Mlay nga balita. Ano nga balita, Atan? Hindi ka magsili nga si Tagoy naman kag si Albina. Hindi ka ba, hindi Isa ka sawa, nagpatay siya ba na? Ano? Abitaw gato? Yes, Kap. Nga ginhiluan mong bana mo. Naimpito ko, Kap. Nga aman. May ginsiling siya sa akon samtang nagahigda kami sa kwarto. Anong ginsiling niya, Haw? Siling niya sa akon, Krista, kanami sa imo maggaling sa kama. Ay ti anong malain dira? Ahaw sa mo lang gid na, gid patay mo gid siya iya? Kap, ang akon ngalan, Jinky. Ano? Abi mo, migo pane. Daw sa hindi, nako makabati. Oh. Bisan ang akon umugani, hindi ko na mabatian. Ay, gali. Pero abi mo, Migo Mores, lagyan ko man na. Ha? Matuod, migo pane? O te, anong ginbuhat mo? May bulong ako para dira. Uy, matuod. Ano ina nga bulong, migo pane? May bulong ako dira kag epektibo katama. Aba, Isa ka bulan mo lang nga imnon, makabati ka na. matuod, migo pane? Oo. Kung mainom mo ato, mabaskog ang ubo mo. Kundi makabati ka na. Lolo Mores, nga wala mo ginabugno si migo mo pane. Wala ko nagasapak sa buang. Napierde ka naman siguro sa inyo paktanay nga duha. Nagpapierde ako sang hungod sa iya. Man tamaran ako magbae sa iya. Kay kabudlay magbae sa isa ka buang. Tigulang na kamo, nagabinata-bata pa kamo. Wala gani kamo nagabugluhan na ni Tagoy nga pila na kadikadang nagligad kami pa. Ay, Lolo Morris, si Buklan, bisan magpito pang korona niya, hindi kumusapak sa iya. Ay sinugod siya yahaw.
Utok, andar. Andar utok. Kinahanglan makabalos kuya kay Buklan. Aha! Nakahibalo na ako sang buhaton ko. Nakahibalo na ako. Babaligya ako dinuguan. Pagkatapos, butangan ko sang habon kagatumbal. Tanawon ko lang kung hindi siya magsululuka. Cha, maayo nga balita. Ano nga balita, Uray? May mga kano nga mabisita diri sa aton. Oti, ano kung may kano? Tagaan ta sang customer eh. Kabalo ka naman sang kano. Dolyar ang ila ginabayad. Matuod, Uray? Eh, hulat anay. Kay dalaan ta kasang kano nga suki. Piho, maka-jackpot kita diri cha-cha. Oo, Uray, Kag dolyar man ang imo porsyento. Ato, may kano. Na, amo na siyang akon ihatag kay Cha-Cha. Palapitan ko siya. Hi, Joe! Good morning, Joe! Uy, nagtulok lang siya sa akon. Hindi siya kahibalo magsabat sang in English. Ay, nano? Hi, Joe! Wanna have a good time? Uy, nagalungo lang siya sa akon. Uy, basi ko nagdumdum siya nga, ako ang iya, i-good time. Hi, Joe! I'll bring you a beautiful girl. Very beautiful. Just wait. Very beautiful, Joe. She has body like guitar. Yes, like guitar that you can kuting-kuting. Ay, nagatulok lang siya sa akon gihapon. Hindi man siya makahangop. Eh, pastilan. Kung sa Cebuano pa, hindi siya makasabot sa akon. O, kana noon, nakasabot na ko. O hindi, Cebuano ka? Oo, dito makugikan sa Sugbo. Ate, ano ka nga klase sang kano? Cebuano ka gali? Dito man ko nagdako sa Sugbo. Ay, ginpabudlayan pa ako sang tonto nga iniho. O hala, sige na lang gani. Nakasabot ka man o kung wala. Ano, gusto ka mag-good time? Barato lang dong.
Hala pa ni pangapi. O ano? Gusto ka? Kinsa ka man? Ay, ako? Ako si Uray. Kung kisa, bugaw. Matan! Hapit di anay! Nga, Chalvina? May dinuguan ko ho. Kanamit. Bakal na. Barato lang. Kay paamanan ko pa ikaw. Ay, hindi ko sinaya. Wala ko nakakaon dinuguan, Chalvina. Ti si Buklan ya? Wala man. Wow. Man, kung makakita si Chotagoy sang dinuguan, nagasululuka na siya. Nakakaon ko dinuguan nga may habon. Ay, Lolo Mores! Naano ka? Chalvina, nagabuka lang yung baba. Hindi. Nakakaon sa sang dinuguan? Hindi. Animal. Si Tagoy ang akong ginahandaan sang dinuguan. Si Lolo Morris siya ang nakakaon. Mandalok-dalok na tigulang. Pilimon, nahapunan ka naman sa pagpauli halin sa eskwelahan? Ang iban mo nga classmate, kaina pa nagpauli? Wala binay? Ano bigay ginabilan pa ko sa namon, mistra? Kag nga, naman? Wala ka naman bala makasabat sa leksyon ninyo? Wala ko abe, makaibalo kundi ng late dinay mo. Ano? Ay, kabata pa gani si Imo, malipaton ka na? Hoy, sa liwat gani, Pilimon. Hindi ka magkalipat, kundiin mo ginbutang ang imo mga gamit, ha? Para nga hindi ka na paghawiran sa inyo eskwelahan. Huling, sukta gani si Anastasia? Sukton pa naton siya, Chay? Nga napatay ng iya nga bana? Nagpangako siya nga bayaran niyang utang sang bana niya. Kadi, pwede ka na makapanukot kay ti nakuha na niyang pensyon sa iya bana mo. Ati, huot Chalvina, Ang iya utang, 1,000. Oo, Chalvina, Sukton ko siya. Chalvina, hindi magbayad si Anastasia. Ano? Kaga nga hindi. Nagsiling siya nga mabayad siya huling. Amo gani, Chalvina. Pero sang ara pa lang sa ospital ang iyabana. Ginpamangkot niyang iyabana. Kung bala, bayaran niyang utang nila o kung hindi,
Ote, anong hambal sang bana niya? Wala nakasabat, Chay. Kay nautdan siya dayon sang ginhawa. Oh, Ay na lang nila ang akong pagsaysay. Buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo! It's 4 o'clock. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan nato ng aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo. Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang
5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Bilang ko sa dagat na ako'y di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang 4 kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makigupod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na ako'y di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyo mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad, nagplano si Sonia kag Chuchi kung saano nila makuha ang mga bata. Kag naisipan nila nga paagi sa pagkompyuter, mahaylo nila ang mga bata nga magupod sa ila. Diri sini nga bahin mapadayon ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Chuchi, okay na. Bisan hindi mo pagsuguon ang mga bata nga magtuon sang computer, sila mismo ang makadto didto. Mangita sila sang paagi nga makakadto didto. Bisan ka puson pa sila, makabuhi gihapon sila. Man inang computer, daw sa lumay ina para sa ila. Nagkakayanggaw ina sila. Kag hindi lang ina ha, ginpagamit pa sila sang droga. O titi, di ng kwarta? Ginhulugan ko na ikaw sa account mo ah. 1,200,000 ka pesos. Matuod? Jackpot naman kita. Kagdason, wala kita sang labot kung anong matabo sa mga bata nga to.
lawas ni seryo? Kabuot man nga pagkabata, ina. Nga nagpanghangkat siya sang inaway, haw? Hindi! Ginhaboy niya kita sang bato, Chuchi! Bayda, Hindi lang pagsawaya. Kaya ba si madugangan pa na karoon ng haboy niya? Ano ba lang natabo sa bata nga ina man? Hinali lang siya nga nagbarumbado. Kag permi lang nagaubaho. Babay, ilang sa bala? Ang budlay sa imo, ya? Kaya ang tanan ginapailabtan mo? Apang hindi hustong ginabuhat niya, Chuchi. Ano siya? Adik? Adik nga pareho sa imo? Ano? Anong siling mo? Pakaisa mo si Toto. Maayo bala ina? Nga kun mag-asta daw sa adik? Amo palang ganing edad na niya. 8 katuig. Hamak mo ina? Ano ganing labot mo? Nagsiling ako nga hindi ka magpahilabot sa hindi mo dapat nga pahilabtan. Kinahanglan gid nga maghilabot ako, Chuchi. Bangod hinablo siya sa amay mo. Kag hindi lang ina. Pati ikaw, adik man. Liwat tabingin siling mo? Ginapanilagan ko lang ikaw, Chuchi. Adik ka na. Nakita ko ikaw nga nagagamit sang shabu sa sulod sang CR. Kag isugid ko gid ikaw sa amay mo. Ano? Isugid mo ko kay tatay? Gusto mo guro nga kugon ko ikaw subunggid, no? Nagasobra ka na gid, Chuchi, ha? Nakahangop ako kung nga nagaamo silang batasan mo. Kag kun nga nga makabakal ka sang madamo nga lahas. Kay nagaduso ka gani sang droga. May nakasugid sakon nga nagabaligya ka kuno sang droga sa inyo eskwelahan. Kag kun makahibalo sinang amay mo, nakahibalo gid ako nga sakiton kaniya. Animal ka? Ilampos mo ikaw sa dingding! Lagay! Gusto na! Gusto na, Chuchi! Ano nga gusto na, ha? Patyon ko ikaw kung ko ikaw! Chuchi! Ano mo siri-siri? Nagkakuga mo si Sita! Tay? Diyos ko! Seryo? Ano mo siri-siri, Chuchi? May lalaki siya nga ginatabo kung wala ka dari, Tay. Isa ka best gani, ginsunod ko siya. Kaya nakita sa duha ko ka mata, nga nagaromansahan ay sila nga duwas ang lalaki nga to. Butigon! Ano? Hindi ka magpati sa iya, seryo. Nagabutig siya. Akig siya sa akon. Pagod na kahibalo ako nga nagagamit siya sang shabu. Nagabaligya siya sang shabu, seryo. Pusher siya. Ano? Matuod ba na ni Chuchi? Hindi na yung matuod ya. Nagabutig gina siya. Para mahinakpan na nagahimo siya sang balain. Hindi siya maluyag nga manugid ko sa himo, Tay. Nga may lalaki siya. Butigon! Butigon ka, Chuchi! Butigon ka! Ikaw, butigon! Ikaw! Ikaw! Gusto na! Hindi ako magpati sa ginahambal mo nga ina, Chuchi. Kag hindi man ako magpati nga matuod ang ginahambal mo, Sita. Gani kalintan natin ina, ha? Kag hindi na ako maluyag nga masulit pa ini. Nakahangop para ka mo? Paligaron ko na ini, ha? Apang mangusisa ko sang likom. Kag kung mapamatudan ko gani nga matuod ang ginapasibangod sa imo ni Sita, Chuchi. Ako mismo mapapriso sa imo. Kung mapamatudan ko man nga matuod ang ginasiling ni Chuchi sa imo, Sita, ginakasubok ko sa pagsiring, apang dulaon ko ikaw sa akong banas. Naabdan kami ni Seryo samtang ginakuga ako ni Chuchi. Kag mangusisa ko no siya kung ano ka matuod ang ginapasibangod namon sa isa kag isa. Sa pagpadayon ko pagid. Nakapanimaho ako sa kaswa. Hindi. Nasunog ang amon nga balay. Sita, nasunog ka ba rin naton? Nasunog ka ba rin naton? Sige na, magpanao ka na dito. Kagdala mga gamit nga masarangan mga dalon. Katuan ko pa si Chuchi sa kwarto niya. Oh, Diyos ko! Anong mahimo ko nga dalon? Kadako na gid sa kalayo?
wala na si Chuchi sa iyang kwarto. Wala na siya. Seryo? Siya siguro ang naghandom sa pagsunog sa ngaton balay. Dali ka! Manaog na kita! Kita sa mawasdak na ang ngaton balay. Oo! Oo! Dili lang anay kamo, samtang wala pa kamo sang balay. Salamat, Gidnay. Nay, wala gid ako magunahuna nga masunog ang amon balay. Sino sa pagbanta mo ang nagsunog sa inyo nga balay? Ha? Amot man gani Nagalibog man ang amon ulo. Kag wala man kami sang kontra. Si Chuchi, diin siya. Wala pa siya makapauli. Kag mailang gani Kay basi bala kung nadala man siya sa pagkasunog sa amon balay. Nakaluwas pa si tatay kag si Sita. Ikaw, Abi, nagpadaso-daso ka. Kung tani, wala pa maglala ang sitwasyon. Ay, puisit. Ano kay ginapainit sa babae nga tong ulo ko mo? Ginapanilagan gali niya ako. Kana kay balo siya nga adik ako. Kag amoy nang ginalikawan ko. Nang panugid gali siya kay tatay. Apang wala nang pati si tatay Apang karon nga nasunog ng balay. Ati, nagpati na ginang amay ko nga adik ko. Kung tani, wala mo ginako nga adik ka. Magbalik ka sa inyo. Sili nga sila nga may abyan ka lang nga ginhapitan. Amo ina nga wala ka makapauli dayon. Hindi na siya magpati Pangitaan natin sa paagi nga magpati siya. Kinahanglan nga pamatud-an mo nga si Sita nagabutig kag nagaluib sa iya. Kag sano nga paagi? Akong mahibalo Boss, mahimo na kita ka makasaylo sa balay, Sita. Kay sino balay ang ginbakal mo? Ginbakal kong balay ni Migo Cynthia. Kaga, masaylo man kuno sila dito sa Masbate. Kuna mo, masaylo kita sa labing madali nga panahon, seryo. Sige. Ipasaylo nato ng mga gamit naton dito. Kay pangitaon ko pa si Chuchi. Basi kung ano nang natabo sa iya, seryo. Sige lang. Papauli gina na sa kumadula ng kakig niya. Amo gina sa iya, alabuton. Ote, kamusta kamo sa inyo balay nga bag-o? Maayo man, Nay. Maayo man ang amon balay. Ang ginapaligban subong ni Seryo, amo si Chuchi. Diin ayan siya nagkanto. Siling ni Seryo, kadtuan ko no niyang isa ka babayi nga ginatawag kay Sonia. Sino nga Sonia? Amoy ng babayi nga masami nga nagapanawag sa kay Chuchi, Nay. Kag siling niya, abyan ko no niya ina. Maayong adlaw. Maayong adlaw man. May kinahanglan ka bala? Amay gali ako ni Chuchi Ang imo ba lang abyan? Amay ka ni Chuchi? Oo. Ako gali si Seryo Magpungko ka, anay. Hindi na lang. Mahalin man dayon ako Pero mamangkot lang ako kung ari sa diri sa inyo. Kuan. Wala siya makakadto sa akon sining nagliligad nga mga inadlaw. Nga ahaw?
May natabo bala? Wala bisa magkapauli sa balay kahapon pa eh. Kagasta subong. Siling ko basi bala ko nakakadto siya diri sa imo, haw? Wala siya makakadto diri. Ay, oo gali. May abyan siya nga ginatawag kay Minerva. Base ko na to siya dito. Eh, sa tingin ina man? Wala man ako makahibalo kung diin ang address ni Minerva. Babay ilang Kung makahibalo ako, pahibaloon ko lang ikaw. At sige day ha, salamat gid. Sige, malakat na ako. Sige. Bye. Ato na siya. Si Chuchi, kantuan ko siya. Chuchi, makagwa ka na. Ato ng amay mo. Makailinit to. Wala pulos. Sugid-sugid lang ang utik nga to. Masunog lang sa balay namon. Amo matuod. Wala sila mapatay sang manding mo. Buhi pa sila. Kag ginapangita kanila. Wasi nagaduha-duha sila nga ikaw nagsunog sang inyo balay. Pagusto lang sila. Pero hindi ko anay magpuli sa amon niya. Para magpati sila nga nagupod kuya kay Minerva. Wala sila makaibalo nga. Ari lang ko diya sa imo. Ay ho, gali. Ang 4 ka bata nga ginhatag naton sa pedophiles. Ano na nang tabo sa ila? Ati, dumabu ang iloy nila sa pagpangita sa ila eh. Si Nunoy, si Bibot, kag si Jose Mari. Kag dason si Toto. Si Toto lang nakapauli kung kaisa. Dason nag-aabusar siya. Ginahaboy niya sang batong ila balay. Wala sila makaibalo, nga adik na si Toto. Ote, ang 3 iya ka bata. Ato lang sa balay sang abyan nila nga pedophile eh. Nagahampang computer. Kagkun gabi, sila naman na nagahampang sa mga pedophiles nga ato eh. Kinahanglan nga makakubra kita sa kwarta nga ginabayad sa ila. Kinahanglan gid. Nagapatigid ang ginikanan nila nga nagahampang lang sila sang computer. Wala sila makaibalo nga ang ilang nga anak ginahampang man sila sa mga pedophiles nga to. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Mga biyansod na gininyo sa pagpamati, ang katapusan nga bahin sang sulat nga aton ginatagan sang kabuhi diri sa panatuntunan, Provincial Jail, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Tips sagod malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagod malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag Totohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay. Just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamos ang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bombo Radio. Basta Radio Bombo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligad, nagpahubog si Sir Bren agud nga malimtan niya ang iya ginabatsyag tukoy kay Ivy. Apang bisan anhon niya, si Ivy gihapon ang unod sang iya nga kaisipan. Kag indi lang kay isa kaabyan ang iya nabatsyagan tuhoy kay Ivy, kundi isa na kababayi nga gusto niya makaupod sa iya pagpangapuhi. Sa pagpadayon ko pagid, wala na nagtawag sa akon si Bern. Hindi parehas ang una. Lagi na kamusta niya ako, Permi. Ginasakitan ako magpamensar nga nadula siya sa akon bilang isa kaabyan. Hindi. Ngabutigan kong kaugalingon ko.
Hindi abyan ang pagkabi ko sa iya. Nabatsyagan ko ina kung ginahakos niya ako. Nabatsyagan ko. Nga amo man silang balatsyagon niya para sa akon. May nagliwat sa amon sitwasyon nga duha. Ginahigugma ko siya. Kag ginahigugma niya ako. Apang ginasugon niya akong magbalik kay Chito. Ang telepono. Kabay pa nga si Bern na ini. Kabay pa tani. Ay. Hello? Ivy, sweetheart. Chito? Sweetheart, sorry. I'm really sorry. Nasulay lang ako. Kung hindi na ito masulit pa. Suno kay mami mo. Nagasungkod ka gyapon sa akon. Sweetheart, sorry kita. Pwede ba lang makakadto ako dra? Madamo kita sang hambalan parte sa aton kasal. Madali na lang gina, hindi bala? Kaya hambalan na lang nato ang parte sa aton honeymoon. Ginbuta mo ang telepono, Ivy? Mami? Ivy, nagtawag sa akon si Chito. Kag nagsiling ako sa iya, nga nagsunggod kagid. Kagatagan ka lang sa tion nga maumpawan. Amo ina nga nagpanawag sa liwat. Pero, ginbutang mo ang telepono. Ano ang iya ihambal sa imo sa pihak ka linya? Basi bala kung matakaan siya, kag hindi na siya magpakasal sa imo. Mas maayo, Mami. May, ano? Oo. Mas maayo kung mag-isol siya sa amon kasal. Hindi ako magpasugot, Ivy. Hindi ako maluyag nga maagaw siya ni Monica. Mami, hindi contest ang amon kasal ni Chito. Palaabuton kong nataya diri. Kag ako ang dapat nga magpamatod kung sinong ipakasal ko. Ivy, ano ang buot mo silingon? Wala ko ginahigugma si Chito. Ano? Wala mo siya ginahigugma? Kag sino ang ginahigugma mo? Ang bading ato? Oo, Mami. Ano? Ivy, nagbuang ka na bala? Ha? Nagbuang ka na bala? Oy, hindi ako papakawi, ha? Maayo pa nga mapatay ako sa magpakasal ka sa iya. Nakabati ka? Mapatay anay ako! Mapauli na ako. Marapit na lang itong ang gabi. Antaran ko ng mga kabulig. Nagpauli na. Ako na lang nabilin diri sa shop. Siling ko, isubsob kong ulo ko sa pag-obra sa mga design para bisan paano. Malipat ako. Apang wala sang pulos. Wala ko sa mahimo bisan ano. Ba? Mari ka paruktok. Sino ba nagbalik kay ni man? Sulod lang. Maayo kay naabtan ko pa ikaw. Ba? Si Tita Laura? Tita, ari ka? Ano? May natabo ba na? May natabo ba kay Ivy? May ara. Ba? Ano? Ano natabo sa tita? Ha? Maruba ba na? Okay ba lang kahimtangan niya? Tita Laura? Amo gilblasin ang pag-ulikid mo sa akon anak? Ha? Bern? Amo ba tuod, tita? Apang bading ka. Hindi ako bading, tita. Kagsan o bulang ina masiguro? Nga hindi ka bading? Sadto pa sang nagaduwa-duwa ako sa akong pagkatao, tita.
Apo sa nabatsagan ko kay Ivy. Amo kag nakasiguro ako. Paano kung may masugata ka nga lalaki sa palaabuton? Paano ang anak ko? Hindi matabuin na Tita Laura. Brian, atago naton ini ha. Ginpatud mo sa akon nga hindi ka ma-inlove sa mga lalaki nga matso sa pila ka adlaw. Kag gusto mo talikdan ni Ivy ang lalaki nga luyag magpakasal sa iya. Kag mapakasal ang akon anak sa imo. Hindi ba sa mo sina Tita Laura? Hindi pagkalimti nga si Ivy. Isa ka matahom nga babae. Kag madamo sang matabo nga butang sa iya kabuhi. Isa na dira si Chito. Si Chito, amo ang nagadumala sang ila negosyo. Kag amo ang magadala sang ngalan sang pamilya sa pila ka adlaw. Isa siya ka golden boy nga amo ang ginahandom sa bisan sino nga mga babae. Pasaylo ako, Tita Laura. Apang si Golden Boy nga ginahambal mo, hindi masaligan. Ginatunto niya ang anak mo, ginatu-timer niya. Kagamay sila kabutang. Kagluwas nila, kadamo sa babae nga nagalaga sa iya. Pareho sang munika nga to. Wala labot nga may katulang babae nga to. Luyag pa niya nga maglabaw kay Ivy. Nasugiran ako matuod sila ni Ivy parte sa kay Monica ngayon at Tita. Maayo ko na mo. Si Monica, utod ni Ivy sa luwas. Kag sugod sang una, kag tubtub subong. Wala sang ginabuhat ang mag-iloy nga ina, kundi nga malabawan kami. Ginhandom sang iloy ni Monica nga agawon sa akon ang akon bana. Apang ginpakigbato ko ang bana ko. Kagamo ina, nga ari sa akon gihapon ang bana ko. Ginhimo niya ang tanan nga paagi, agod nga malabawan ni Monica si Ivy. Apang hindi magkooperar sa akon si Ivy. Kagsubong, ang nobyo sang akon anak, ginhandom nga agawo ni Monica. Si Ivy naman, nagpasugot, nga ihatag si Chito sa iya. Hamak mo nga kabuangan, ina. Napasugot siya, nga maluto siya ni Monica. Hindi na isa kakabuangan, Tita Laura. Ginhimo ni Ivy ang dapat niya lang buhaton. Kagbangod sina, mangin isa ka perfecto nga asawa si Ivy. Sang isa ka bading pareho sa imo. Amo ba na sina ang gusto mo ipahangop? Ha? Kaayo Hindi ako bading, Tita. Amo ina ang imo nga ginsiling. Apang hindi ina ang pananaaw sa imo sa mga tao. Ang nahibalaan nila, bading ka. Ginkadtuan sang iloy ni Ivy si Sir Bern sa amon nga shop. Kaginsok na aniya ini. Sa pagpadayon ko pagit. Tita Laura, matuod nga miyembro sang third sex ang mga ginikanan ko. Kay balo ako, ginalibak sila, kinakadlawan. Apang ko nang katampad sa Balatyago ng aton paghambalan, wala ako sa masaway sa ila. Nagabulig sila sa nagakinahanglan sang bulig, nga wala nagapaamot sang balos. Hindi sila pareho sang iban dira, nga makahatag lang sang jutay nga bulig, kinahanglan nga may nagatutok ka kamera sa ila. Kag kinahanglan, ara sa Facebook ang laragway nila, kag nakatweet na ang ginabuhat nila. Hindi ako bading. Kag kun ang pagparangga sa anak mong atong paghambalan, malabawan ko pa sigurong pagparangga sang boyfriend niya sa iya, nga manugtunto
Kung sa bagay, may hurubaton nga humay na nagapalapit sa manok. Gani kinahanglang tukaon sini. Bullshit ina. Kag nakahibalo ka kun nga ay? Kag sino ka nga maghambal sila sa akon? Ha? Nga ba lang nga nagkita ay pakamuliwat? Naugot gid ako! Mami, gusto na ina. Ba? Ivy? Ivy? Anong ginabuhat mo diri? Kag ikaw, Mami. Anong ginabuhat mo diri? Gintadlong ko lang ang gamo nga gintuga mo sa imo kabuhi. Hindi na kinahanglan nga buhaton mo, ina. Ako inigga mo nga gintuga. Gani ako lang ang makatadlong sini. Anak ko ikaw! Kag kung ano gagamo ang matabo sa kabuhi mo, may labot ako. Nagamalanay kami ni Chito. Kag nagpangayo siya sa bulig sa akon, nga mabalik ka sa iya. Oh, Mami? Ivy, naginulsol na siya. Naginulsol ko na siya sang iya sala. Maluhod ko na siya sa imo at tubang kong kinahanglan. Mapatawad mo lang siya. Inaako niya. Nakasala siya. Bangod nasulay siya kay Monica. Apang kinahinulsula na niya ato. Kag hindi mo siya mabasol. Bangod madamo siyang babae nga nagalagas sa iya. Labi ng Monica nga to. Nga nakasunod sa iloy niya nga ikratan. Ivy, lalaki si Chito. Lalaki nga wala sa itlog. How dare you! I'm sorry, Tita Laura. Mami, dali na. Mapauli na kita. Ginatublag mo lang si Bern. Bueno, mapauli na kita. Bern, sorry ha. Amo na kami. Ato na sila. Wala ko mahibalaan nga mo gani sa tungid panghambal ko kay Tita Laura. Apang akig ako. Kung mag-amo sini, nakabudlay gali nga magpakalalaki ka, kag maghigugma. Maay pa siguro nga magbading na lang ako. Apang nalipay ako, nga bisan paano, napabutyag ko kay Ivy ang ginabatyag ko. Ang madugay ko na ginahandom, nga mapautwas ko sa iya. Mami, wala ka sang matarong nga maghambal sang amustad to kay Bern. Luya ko lang makaibalo siya. Nga hindi siya ang lalaki para sa imo. Isa siya kabading. Kag wala ka sa makuha sa iya, Ivy. Si Chito, makanto dire. Kag gusto ko nga atubangon mo siya. Hatagan mo siya sa isa kakahigayunan. Agud madayon ang inyo kasal. Kag hindi ako maluyag nga may kun ano-ano pa nga makabalabag sina. Kag si Brian, kung may luyag siya nga magtambong sa inyo kasal, hindi niya pagbuhaton. Si Chito na siguro, ina. Ako na masabat sa iya. Hello? Tita, ako ini. Chito? Kaina ka pag inahulat ni Ivy, Tita Kwan, hindi ako makaibalo kung anong akong ihambal sa imo. Ako kag si Monica. Ari subong sa ilabalay. Kwan, tita. Natabo kami nga duha. Ano? Nagalahog ka bala, Chito? Wala, tita. Muganing ito sa mabuang ako eh. Bang hindi magpasugot si mami ni Monica, nga hindi kami magkasal nga duha. Mga wala ka mo sa nguya! Mami, anong natabo? Si Monica! Natuman ginang ihandom nga agawon si Chito. Ginisiyat ganwiding nila siya. Nagdaog sila.
Mami, husto na ina. Wala na kita sang mahimo dira. Kundi i-cancel ang amon kasal ni Chito. Mabuang ako! Mabuang ako! Ivy? Bern? Ari ka? Siling ko, basi kinahanglan mong isa kaabyan. Ari ako. Bern? Ivy, diri ka magsandig sa dugan ko. Diri, Ivy. Bern? Ang dumdum ko kun hindi ka na magpakita sa akon. Tata. Hindi ka na mag-ibi pa. Ari na ako. Ang mulang balay ng masiling mo. Mayara pa. I love you, Ivy. Bern, I love you too. Matuod, Ivy? Truly. Oh. Sa pagligad sang pila ka adlaw, gingkasal si Brian kag si Ivy. Si Monica kag Chito naman masako sa ila negosyo. Kag ang iloy ni Ivy nga si Tita Laura, wala na sang mahimo kundi magmurugot na lang kag magpangakig tagsa nga madumduman si Monica. Subong, maayo na ang pag-upod ni Brian kag Ivy. Hasta diri na lang ang akon pagsaysay. Tubtob sa liwat, Dear Diary, Sarah. Amuyadto ang matahom nga sugilanon nga ginhatagan naton sang kabuhi. Diri sa Dear Diary, matamo gid nga salamat sa inyo pagpasakop. Basta Radyo Bumbong! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang